Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 21 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Apat na gidlang kadlaw ada bilin, Pasko na, 11 días na lang, abi-abihon ta na ang tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Pero antes na pasudlon taanay ang aton patrol, follow-up na ton mga development sang mga sunog nga nagluntad bala kagabi. Nga daw kadamo sa sunogaw. Inasod-asod nga pila kadlaw sunog ang nagaluntad diri sa Bacolod. Kapasulod na kita sa Pasko, may mga balay pa nga mga nagkalaupos. Pasudlon tang report sa aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, ika-tatlo na ining sunog na tabo within the week. Sa syudad sang Bacolod, ginumpisahan tinalikdan ng Miyerkules sa area sang Purok ako na Barangay Jess area naman aksyon na Fred nga sunog sa area sang Tangob kagabi alas 11:15 ang takna nasunog man diri sa area sang Purok Alalakoy Barangay Banago diri sa syudad sang Bacolod. Initial 8 ka mga puluyan ang natupok sang kalayo samtang may mga partial damage man diri action Fred ini base sa lista na sang barangay nga ginaugyatan karon ni puno kundi barangay Kagawad Tesi Proseso action Fred. Asto kagina sa report apat so far ang lista sa Bureau of Fire Protection, but as to sa record sa barangay may lista si Kagawad Tesi Proseso. Ma'am, live kamo subong sa Action Radio and pilas ang mga nagkalasunugan to made mention sino ni sila? Bali mayong aga sa tanan sa Telemati sa Action Radio, 8 ni sila kabilog. Subong ang totally damage kay Dario Estrabon, Arnold Cordoba, Benedicto Estrabon, Blissime Estrabon, Anabel Milgar, Silina Aliangan, Helen Tolentino, kagay Morito, Mariposki, nga amo ni ang may nag-aista nga si Rinante, Mariposki, nga amo ni ang dira nagalin ang sunog. So bali sa iya naghalin. Ano ang nakita ninyo nga ginhalinan? Ano sa wire or ano? Sa sunog sang piyak nga kay Dario, ni kay tunga ni sila sa kay Dario Estrabon, kagay Hilin Tolentino natunga ni ang balay ni Morito Estrabon amo ni nga Rinante ay sala ni siya gaystar. Suno sa ila nga ang kalayo dra nagalin sa kay Rinante sa babaw niya nga bahin. Ti wala kami kabalo kung ano panginalinan. So kinakapanamo sa Bureau of Fire kung ano gid ang investigasyon nila kung anong nalinan sa nauman ninyo maabot na karon ang mga investigador. Ma'am, sa Kagawad may mga partial kita. So ang mga partial nato naman sila ni Richard Abilia, si Carlo Ambulo mo siyang nadagdag kay tungod nga nagsinaka na sa atop nagbinuligay sang kwan sang tubig para hindi mamaglabot na to sa baybay kasulod daw wala gid sang kwan sang builo ang kwan sang tubig. Peps kay Alvarez, kay Rexy Alvarez, kay Victoria Literatos,
Kag ang amon nga purple. Purple, partial. Partial action. Action, Fred, no? Partial, gid lamang is initial. Pero as to sa cost, kung pila ang balor sang kung halis ang sunog pa. Daw wala pa action Alvin kay tungod wala pa ta kundi kung pila gyang total nga sa na damage ang tanan. So action na Fred, si Kagawad Tessie Proseso, Action, Alvin? Yes, sir. Wala sang napilasan, wala sang nadisgasya. Wala sang napilasan o kung wala sang nadis. May na na si Carlo Ambulo mo siyang nadagdag so pasalamat kay ambulansya kapiari man di kag may mga medic ta nag rescue responde man so nabulungan ni kagari naman di siya sa buwan. Oo. Kag ang akon nga father doon di mayo ka ginawa kay tungod sang nasa pagtito sang aso so sa kaluoy sang Ginoo na okay na rin sa subong di sa iya tiyanggi okay na siya. Action na Fred, wala man sang may napatay sa sininga sunog. Only may napilasan gid damang action na Fred, no? So para mo ng pinaka-latest diri, makuha man kita on the parts sang Bureau of Fire Protection kay we have the information nga balik diri. God investigaran diin gid naghalin ang kalayo and at the same time pila ang halit kung ang halit nga tuga sang sininga sunog nagluntad diri sa area sang Purok Alalahoy Barangay Banago diri sa siyudad sang Bacolod. With aksyon na nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 6, 41. Ano man yung nagakatabos, Bacolod nga daw, inasod-asod yun ang sunog nga nagluntad. Ang masubo lang ni kiti. Amak mo nga pasulod na kita, 4 kadlaw na lang, 24 na, 8 naman ka puluyan ang ginupos ang kalayo, 8 ka pamilya, may mga kabataan, wala naman istaran, wala balay sa bulan sang Disyembre. Sakit man yung pamaskwa sa aton mga kauturan. Pero bisan paano ang aton mga utod sa Bacolod, wala man nagapabaya. Posible, basi kung may mga ibuli kita sa aton mga utod, kinanglano nila, pwede idulong dito, pwede ipaagi dire sa Aksyon Radio. Ining bulig bilang pamaskwa na lang ninyo sa mga utod naton nga nahalitan sang sunog kagabi. Kasubo lang pala batyagon kay kapasulod ni kita sa Paskwa, mabulag ng tuig, pag bukas ang 2021, wala kay muya balay. Por Dios, por Santo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48, tandugon ko lang makadali iniho. Ang mando bala sang aton gobyerno nasyonal ay ITF kag iban pa. Ngalikawan ang mga pag-singalong, kaaraoke, kag diin pa. Kay ang Chief Presidential Legal Advisor nga si Atty. Salvador Panilo, perting dipinsaya kapon sa iya nga kaugalingon. Bangod, inatudlo siya malango. Amak mo nga legal advisor ka sa Malacanang, ikaw malang niya nagalapa sa mga health protocol, dakpan gisa mo.
gapalaoy-laog sa tingog kanta sa isa ka restaurant sa Makati. Porte, ti nakuhaan sa video. Gakuang isa mga piyong-piyong gid, porte gid, ang aragkada ya. Porte man dipinsa niya, automatic Ang DILG man, gin-arbor dayon ang Presidential Legal Advisor, todo dipinsa dayon. Kung ordinaryo ka lang nga tao, makita ka nang gagaputi-puti, kalimutan mo sa sing-along, dakop dayon, kay ginadilian ina mo. Kay agsiklaway bla. Tiaraya ho, si Panilo ya, porte ang palaoy-laoy ya. Galing kay manti abogado mo, dipinsa dayon. Nya wala ya risgo nga manglaton. Bangod niya, antes ko niya nga magkadto na niya, nagpa-drug testing ko, resulta negatibo. Pagkatapos, ang social distancing niya, yun sunod. Pagkatapos na nakikita ako sa akong kabyanan sa among restaurant. Gasuksok to tanan, face mask kag face shield. Pati ako gasuksok man sa face mask kag face shield. Nakanta ka, gasuksok ka daw, hindi man mo. Nakita sa video daw, wala man. Akalain ti porte. Grabe. Kung mabakod ka sa Malacanang, ti kabinti, legal kadaan ka, presidential legal advisor, makain ka dyan. So, dipinsa dayon dogin arbo dayon siya sang DILG. Lo pari-pariho man sa spokesman kay Harry Roque, kadumdum ka mo. Nakita siya, ba, kanta man siya to sa Baguio City, samtang gabaha sa Isabela. Ba, gin-criticize man siya, galangoy-langoy siya, upod sa Dulpin, dito sa park sa Sambales. Puerte, no? Kung malapit ka kag-ara, ikaw malapit sa administrasyon, insigida, dipinsa. Nakayuho man ko kahapon, pagwa sang balita, dipinsa dayon ang DILG. Di buinas ang mga tao ni, no? Sila man gapatuman sa mga kasuguan, sila man galapas. Pagkalapas, todo dipinsa. Lunsay mga abogado, inadipinsahan ang kaugalingon. Inabalbal sang mga pumuluyo, dipinsa. Tapos, dipinsahan ang lawas, ginadipinsahan man sa mga cabinet member kay kaalyado nila. Kung kita abi masing along, kung madakpan kita, ano yung matabo sa aton? Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa Aksyon palamati. Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Nagwa giman si Vicky ba? Abi ko na katapusan na to. Ang Pag-asa nagsiling naman, may ara naman kapulon-pulon nga low pressure area. Ba daw, hindi kita pagtantanan sang low pressure area sa pungsod Pilipinas. Kapasulod sa 24 kag bulag tuig daw, marangkada pa siya. Pero may maayong balita sa Bacolod yaw. Suspendido sa Disyembre 24 kag 31 ang curfew hour nga ginapatuman sa syudad sa Bacolod. Ba ni maayo ini? So mo silingon sa 24 kag 31 wala kita curfew, no? Ini base sa mando ehekutibo numero 82 ni Mayor Leonardia. Sa alkalde sa Bacolod ang suspensyon ago datagan ligwa kuno ang saulog naton sang tradisyonal nga pagsilibrar sa Pasko kag bag-ong tuig. Kaya man, may kurpyo kita sa una, alas 11, alas 4. Pagkatapos ng abay ang simbahan, ginpaisol. Alas 11, tubtob alas 3 ang kagahon. Pero, sa 24 kag 31, wala na sang kurpyo. Suspendido sa sulod sang 2 kadlaw lang guro. Sa pitsa 24 kag 31 lang. Bisan paano bisan sa mo sini nga okasyon bla maka bulubatsyag makita nga daw wala COVID, daw normal lang gihapon, wala kurpyo sa 24 kag 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayagan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:04 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,